Ako Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapangunang napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon ni kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag subong mabatian naman kami live sa FM station ng 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 ng mga balita sa Negros subong adlaw. Highway sa San Carlos City nga may nagluntad nga landslide na hawana na pero may pandam sa mga motorista. Barangay Kagawad, ginpatay. NPA, nagako sa krimen. Balik Sinulog Festival sa Cabangalan City matapos ang duha ka tuig. Drivers ng truck na nakapatay sa Magnobihanay, gin-release na sa PNP. Kag sa Good Vibes, mga lechon nga naka-costume, ginparada. Udol fight video naging viral. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, linibo ang nagtambong sa liwat nga pagbalik sa Sinulog Festival sa siyudad sang Cabancalan nga nagtakop na kahapon. Labing ginapasalamatan ni Mayor Benji Miranda nga sila ang ginbugayan sa maayong nga tiyempo kag nangin matawhay kag sulhay ang pagsaulog sa kapistahan nga nagbalik matapos ang duha ka tuig. Suno sa alkalde, ang mga bisita nagalakip sa mga yadtong gikan pa sa Negros Oriental para magsaksi sang kahiwatan. Liwat man nga napakita ang kaisog sa mga Cabancalanon suno sa iya sa tunga sang naeksperyensyahan tugas sang COVID kag Bagyo Odette nga tuma nagdala sang halit sa syudad. Highlight sang Domingo ang Tribal Arena Dance Competition kung sa diin ang nagdaog amo ang Barangay Kamingawan. After sang aton pandemic, sang aton na agyan ang mong eksperyensya ning Bagyo nga Odette, subong nagselebrar kita may dako nga kalipay kag pagdao kag ang Kabangkalanon ini nagapakita lang ang Kabangkalanon may kaisog sa pag-atubang sa mga pagkilaw sa amon diri. So nakita naton kadamo gid sa mga nagadto diri from Negros Oriental, ari man diri sila nakita naton kina there's a pass no makilala sila. Ari sila gusto nila man makasaksi sa aton ang celebration ni aton na composition Sinulog sa Kabangkalan. Ang atong subong tuyo lang din sa tawag ng mga pestahan. Ang atong kita sa Rangposa Charter ng tao ang agito ni Kadua bulan ini. Sa number 9, Human Rights Committee ang nadusok ay tukod sa kada barangay na gusto mapaganhaga ng paglutad sa krimen. Ang mga kaso sa pagpamatay sa Bacolod kadaman diri ang wala pa matsulbar. Ang pinalamang sa mga ginapatian sa mapahaganhagan kung may Human Rights Committee sa mga kabaranggayan. Nagapati si Councilor Renesito Novero nga may ikasarang ang mga barangay agud man mapunggan ang mga kasubong nga kriminalidad nga nagaluntad sa syudad. Gani igaduso niya sa konseho ang ordinansa agud mangin mandatory ang pagtukod sa Committee on Human Rights sa mga barangay sa Bacolod City. Si Novero nga amo ang chairperson sa Committee on Human Rights sa konseho ang natalana man magpatigayon sa seminar sa mga kabaranggayan tuhoy diri. Sa buligman sa komitiba nagalaom man ang konsehal nga mabuligan ang local court nga mabuhinan pati ang mga backlog ng mga kaso nga dapat kuntani na sulbar sa barangay level. I hope it will be helpful. Ang mga hagna katulad sini is actually of course very much prospective, meaning looking forward. And ang tinutuyo sini agud nga maka pabukas ang aton conviction and awareness nanungod sa mga posible nga mga violations ng aton mga diretso pangkatao nga daw na piyong-piyungan lang ta kay wala ta mahangpan. Sa number 8, magluwas sa sibuyas, nagsaka man karon ang presyo sang itlog sa merkado. Sa weekly monitoring ng Office of the Provincial Veterinarian, sinentimos ang saka sa presyo sang itlog sa small kag medium. Pero mas labing nabatyagan ang pagmahal sa extra large. Suno kay Dr. Placida Lemana, ang OIC Provincial Veterinarian sa Bacolod City, ang extra large nga itlog naga-average sa 9 pesos kag 50 centavos tubtub na 10 ka pesos ang bilog. Suno kay Annalie Andrade, sini nga bulan sang Enero nabatyagan ang pagmahal sang presyo sang itlog. Kung sadto makaginansya pa sila karon halos hindi na. May mga customer gani suno sa iya
istorya nga sa pagkahibalo sang presyo sang itlog nagapaiway na lang sa pagbakal. Suno kay Lamana, may nagakaigo nga supply ang probinsya. 900,000 tubtub 1 ka milyon ang makonsumo kada adlaw. Ang local production yara sa 1.2 million. May nagasulod man gikan sa bantayan. Ang pagsaka sa presyo tugas ang pagmahal sang input kasubong man inflation suno sa iya. 835, 875, pila nang nagani nga ako nga. Ginansya, galakat lang sayang. Hindi mabakalang gamay. Ato. Mahal ka dako. Ang dagko, damo ko suki sa dagko. Pero isang san upa ma'am nagsugod nga nagtaas ang presyo December. December. Oo, December. December, nubo pa gano'n. January, gidya. Salta, gidya ang price. Ay tuod ka. Di may kaginansya, gamay na lang gid Di, kaya na lang gidya katama. Yan, di ka nakaginansya sa lapi. Bato ka na lang 25 centavos. To be honest, there's really very little the province can do about this because this is a nationwide phenomenon. No? So many agricultural products are being affected by price. I think there's no question about supply. Supply is there, but it's really the price that's making it difficult for the consumers. So number 7, kung gin-reject man sa New People's Army ang panawagan para sa local peace talks, sunod naman sa kay Governor Eugenio Jose Lacson, magaparay na panawagan nila sa mga katapos ang NBA nga magbalik na sa sabak sang gobyerno. Sa pahayag ang ipagwa sa Kapulinaryo Gatmaitan Command, ginsiling-siling nga ang local peace talks nga panawagan ni Colonel Michael Samson, ang pamuno sa 303rd Brigade sa Philippine Army, isa ka murderous psychological warfare. Humalin pa man sadto, ilagin sila nga ilang ginapamatukan ang panawagan nga nagatuyo sa pagpatiplang. Suno sa kay Lacson, ginreject man sa rebelde grupo, wala nagakasayuran nga nagdulog naman ang paghaylo sa gobyerno. Nagapabili ng LCAC suno sa gobernador kag padayon ang pag-engganyo sa mga sumulunod nila nga mag-avail sa ginatanyag sa gobyerno kag batunon ang amo nga mga benepisyo. Well, we just have to continue with the LCAC, no? Meaning to say we will encourage their followers to, come down, surrender their arms, and benefit from the programs of the government. No? So it doesn't mean that because they reject the local peace talks that we will do nothing. No? We will continue to entice their followers. Sa number 6, Barangay Kagawad sa Villahermoso, Negros Oriental, patay sa pagpaniro. NPA nag-ako sa krimen. Patay ang isa ka barangay Kagawad nga si Cerilo Balasabas matapos ini ginluthang sang wala pa makilalaan nga mga armado sang Sabado sa Villahermoso sa Negros Oriental. Sa investigasyon sang PNP, yara lang sagwa sang ilabalay ang biktima o purang iyang misis sang mag-abot ang 3 ka armado nga persona. Ilang ginpasulod sa balay ang misis suno sa pulis kag gilayon gintiro si Balasabas nga dead on arrival sa ospital. Ginako naman sang New People's Army ang pagpatay sa barangay Kagawad. Sa statement sang Leonardo Panaligan Command sang NPA, ila ginpatuman ang silot kamatayon kay Balasabas nga ila ginakabig nga masupog nga intelligence asset sang Army. Sa number 5, isa ka mangungumang ginhagad lang sa pag-inom-inom, patay matapos ginbuno-buno kay nagmaoy. Patay ang 34 anyos nga mangunguma nga si Jesus Manaytay matapos inigin buno-buno sa iyaman lang nga abyan sa Sabado sang gabi sa Barangay Quezon sa San Carlos City. Sunod sa PNP, ang suspect na si Vicente Bandoy Jr. among man ang naghagad sa kay Manaytay nga mag-inom sa ilang nga balay. Ugaling dala sa kahulugbon, nagmaoy si Manaytay. Pakalmahon lang siya kung tani ni Bandoy apang sila ang nagbaisay nga amo naman ang nagtulod sa suspect nga bunon sa makapila ka beses ang iyaman upod nga mangunguma. Nagsurrender man ang suspect sa otoridad. Sa number 4, driver sang truck na nakabunggo kag nakapatay sa Magno Bihanay sa Barangay Takuling sa Bacolod, ginbuy-an na.
Ginrelease na sang Sabado ang driver sang truck na nakabunggo kag nakapatay sa Magno Buhanay sang Biyernes sa Banga Cori sa Barangay Takuling sa Bacolod. Ini matapos ang initial settlement sa tunga sang pamilya sang biktima kag sa suspect kag sa kumpanya sini. Suno sa hepe sa Police Station 6 na si Captain Dax Santillan. Nabungguan sang tanker truck sang Biyernes sang hapon ang motorsiklo nga ginasakyan sang duha ka biktima. Yara sa blind spot sang driver ang motor suno kay Santillan. Nagsuhot sa idalom sang truck kag nalapakan ang angkas nga si Angelo Madaraog samtang naglabog naman upod sang iya ginadala nga motor si Jim Carl Macaya. Posible hindi naman pagpasakaan sang kaso ang driver suno sa pulis matapos ang initial settlement. Sa number 3, 1.5 billion pesos nga pondo ikatalanan sa syudad sa Bacolod para sa pagbakal sa duta nga himuon nga patio, sanitary landfill kag iban pa nga mga proyekto. Sa 4.5 billion pesos ka loan agreement nga ginadihon sa syudad upod sa Development Bank of the Philippines, kapin sa 1.5 billion diri ang italana para ibakal sa duta nga sarang gamiton para sa ipatukod nga patio kag sanitary landfill. Suno sa kay Councilor Thady Saison, kapin sa 1.2 ka hektaryas nga duta ang tuyo nga baklon sa syudad para sa patio, landfill kag iban pa nga mga proyekto. Ang Land Banking Committee ang nagabato na sa mga proposal sa mga luyag magbaligya sa propiedad para sa validation kag appraisal. Sa karon, ginaulat na lamang sa syudad ang approval sa Department of Finance para sa loan agreement para patigayon ang mga mapondohan ang priority projects sa Benitez Administration. Nakip diri ang pagtukod sa legislative building, construction sa major markets, computerization kag iban pa nga mga infrastructure projects. Do recycling nga gimension ni Mayor Albi Benitez nagligad. Well, yung possibility dira man sa tupad sang landfill naton. Kabudlay man magbutang ka recycling nga layo sa landfill. So most probably dira. So inaiyaguro we will consider also the properties around the landfill. In fact, officially though, I think may 3 nga nagasubmit para sa landfill. With the proximity sa dira nga area. Pero kabudlay na yung landfill, the only permit that we have for the landfill is the area sa Filisa. Sa number 2, dredging declogging operation nga naapektuhan bangod sang kakulang sang personnel ginapaabot nga magbalik sa normal operation sa Pebrero. Isa lang ang sewer jet nga ginagamit sa DRRMO sa declogging operation. Amo nga walaan ay nagdugang sang personnel ang syudad. Sino kay Councilor Pau C, ang chairperson sa Committee on Fire, Social Defense and Natural Disasters, magapadayon ang declogging kag dredging operation sa mga identified flood-prone areas bisan may kakulang sang personnel. Sa Pebrero, kumpiyansa si C nga magabalik sa normalang operation. Suno sa konsihal, manugtapos na ang dredging operations ng DPWH, City Engineer's Office, kag DRRM sa Barangay Mandalagan. Plano sa syudad nga madason hawanan ang sapa sa Barangay 8 kag Barangay 2 agud mapahagan-hagan ang pagbaha ilabi na sa downtown area. Plan man na siya namon nga amat-amaton lang kay ti syempre one team palang tasubong kag ti syempre ang aton sewer jet isa lang na siya ti dugudlay man mag ano bala so at least kinaamat-amat so hopefully guro nang by February maplastar na gina siya tanan. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Mga motorista ginaabisuhan anay nga likawan nga maglabay kung kagabihon sa area sa San Carlos City kung saan may nagluntad nga land kag rock slide. Nagpagwas ang abiso ang City Disaster Risk Reduction and Management Office sa San Carlos City kasunod sang sunod-sunod nga land kag rock slide sa Translake Highway sa Barangay Rizal kung saan Biyernes ang hapon ang pinakaulihi nga insidente. Mga 8 ka kilometro gikan sa San Carlos City proper padulong sa Don Salvador Benedicto. Ginapanugyan sa publiko nga likawan ang paglabay sa area kung kagabihon o kung naga zero visibility kay posible pa ang pagkahulog sang mga bato. Kung adlaw, makita pa kung nagakahulog pero kung gabi, delikado. Personal nga gipadulungan ni Mayor Renato Gustillo
ang area nga ginlutaran sa landslide sa tinalikdan nga semana. Inagud to mahibaluan ang sitwasyon kag mapasiguro nga ginapatigayon ang madasig nga clearing operation. Ginmando sang alkalde ang pagpahamtang sang salakyan kag personnel sang CDRRMO para magbulig pasakay sa mga stranded nga mga pasahero. Ang clearing operations ginapatigayon sang City Engineering Department kag Department of Public Works and Highways. May gintanyag man nga libreng sakay ang CDRRMO transport team sa mga travelers nga nagapadulong sa syudad sa San Carlos. Magluwa sa landslide, may rock slides man nga natabo sa among lugar bangod sa pila ka adlaw nga pag-ulan tugas ang low pressure area kag shear line. Sa Good Vibes, pinakamanamit nga festival sa Bacolod ang liwat nga nagbalik. Ang Lechon Festival sang Barangay Kabug. Video sang budol fight ang nangin viral bangod sa natabo nga putsanay sang lechon. May report si Romeo Subaldo. May lechon nga nakabarong Tagalog, lechon nga nagatrahi di boda, lechon nga beauty queen kadungan sa Miss Universe Beauty Pageant. Tema is Modern Filipino. Kang subong man nga daw, Miss Universe. Timing good. Lechon nga nakasinulog fever, lechon nga nakapangmaskara festival. Incorporating cultural heritage, a modern of Kabog, Barangay Kabog, develop Barangay Kabog. Ay, grabe. Ano? So yun. Naka-costume nga lechon nga nakapang-birthday party ang theme. Gusto ko naman katindog para makita ang iya kagwapa sa kamon nga lechon. Initanan ang ginparada sa 15th Lechon Festival sa Barangay Kabug sa Bacolod City. Ang pagsagod sang baboy kag paglechon ang isa sa mga mayor nga produkto sang barangay. Gani ini ang ginhimo nga festival. Matapos ang 2 ka tuig, liwat nga ginbalik ang kapistahan. Gani dako ang pagpasalamat ni punong barangay Juan Zonuel Malayang nga may kapit sa 35 tanan ka mga lechon sa mga puro kag nakalilain nga mga organisasyon ang nagpasakop sa pa-contest. Ang ining aton subong kahiwatan, ang ining aton nga ginahimo subong hindi paano hindi tani mahimo kung hindi tungod sa inyo. So pumuluyo sa Barangay Kabog sa inyo tanan-tanan. Salamat gid. Kag highlight sa abong festival ang budol fight sa lechon para tanan tigayon nga makatilaw sang libre nga lechon. Antes nagsugod may paandam na nga daan ang taga-barangay nga wala sang putsanay kan anay lang dapat. Wala po sanay, kaon lang. Wala po sanay. Kaon lang. Kaon lang. Sanay sir, kaon lang gid. Video gid ka bakot. Pero sa pagsugod na kan anay, segundos lang, naghubas ang lechon. May mga kamot pa nga naghakop, may mga plastik nga nagginuha. Ang video sa sininga eksena ay nagkuha sang halos 1 million views sa sulod lang sa 24 hours. Pero sa piyak ng mga lamesa, masadya ang pagsalo-salo sang lechon sang kabataan kag katigulangan. Pusap! Namen! Nahang panila nga ang tinutuyo sang sininga salo-salo, amo ang makaopdanay, enjoy kaon sa ginapabugal nga produkto sang ilang nga barangay nga lechon. Barb, 10 seconds na dulang lechon. Ming kapilamang ko na ba na nag-cover, no? Pero wala ko kabalo nga may budol. Bagulo ko kabalo nga may budol fight. Namit gid I think ang lechon. Siyempre, ginagawan gani. Kang ginaputos pa. Kagawin ito mga balita sa Negros, Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balansa kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negros Anon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.